Sa Bacolod City, 63 anyos na residente nga aksidente. Nagreklamo nga wala girespondihan sa barangay. Barangay officials, nagdepensa. Yaring balita. Diyos ko, taray sibi, ang akon mga anak, panawag siya ng barangay, wala ambulansya. Anong matapos pa anak ko, ilan ako tawanan? Wala! Wala na punggan ni Lola Teresita nga magwangal sa tuman niya kaugot matapos ginapasuni wala ginrespondihan. Ang iba na. Naksidente ang 63 anyos si Lolo Rogelio Treyes Jr. Samtang sakay siya motorsiklo sa barangay Estefania. Nakaagom inisang pilas kag bukol sa ulo matapos maigo sa semento. Pero sa nagpadulong sa barangay hall ang mga himata sa pasyente, wala kuno sila ginsapak. Ambal nila basta nagsabat sa sakon, mangayo na lang sa details, mas mayo dalaan yun lang sa tricycle. Gahibi na wanggo, kuway sila aksyon. Nagsakay na lang kuno sila sa tricycle kag nadala sa ospital ang pasyente. Tapos pag-abot sa time na kinanglan ng bulig, tapos sa pag-emergency, wala gid. Grabe nga ako nga pagka-aksidente ko, wala na. Depensa sa barangay, wala sa ambulansya nga sarang mapasakyan sa biktima bangod may ginrespondihan man. Hindi man magamit ng patient transport vehicle bangod wala pa sa emergency equipment kag mga personnel. Ang ilaya nga pagpating ini vehicle diri mausar. Hindi pwede mausar kay may protocol na ya. Ato yang isa fully equipped to 24/7. Kung magdinungan, siyempre mahulat ka. No? Ito pa siguro nga ti kinanglan yun nila ti what can do. Plano sa himata sa pasyente nga ipalabot ang reklamo sa LGU. Wala pa naghatag sa pahayag ang Bacolod CDRMO angot sa insidente. Opon, Kiril Casillo, Adrian Bretos, One Western Visayas.